Sa number 4, truck na nagahingagaw bit sang red light nagabunggo sa nga magpamilya nga nagaangkasanay sa motorsiklo. 3 katuig nga bata nga babayi patay. Patay ang 3 katuig nga bata nga babayi sa mabungguan sa truck ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa corner CL Monte Libano Drive kag Circumferential Road sa Barangay Villamonte kay Ines ang aga. Pilason man ang iya amay nga si Jojit Arreglo nga amo ang nagamaneho sa motorsiklo kag ang iya iloy nga nagabusong. Suno kay Police Staff Sergeant Jomari Castillon, ang traffic case investigators ng Police Station 4, nagasundanay lang ang motorsiklo kag truck nga ginamaneho ni Jimmy Panes ugaling naghingagaw sa red light ang truck, rason nga iya nadala sa ang motorsiklo. Nagpamalibad nga magpa-interview si Panes nga karon yara nasa custody sang Police Station 4. Nahingagaw naman sa mga rescuers sa ospital ang mag-live-in nga lunsay na samaran sa insidente. Panang sa direksyon sila. Okay. Kabiling direksyon. Pag-igo sa motor, natabog ang bata, mga naigo ka truck. Nalapakan pa sa sir? Sir, nang how-true nga nag-beat the red light pa ning ano, ang truck? May mga witnesses na sir. Na Witnesses sa motorcycle driver. naghingagaw pa siya nga magtabok.